Makitaan sa CCTV footage ang pagbunggo sa isa ka multicab sa tatlo ka mga pribado nga salakyan takda alas 12:15 kay nasang udto sa barangay Quintinsalas sa distrito Sangharo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Ricky Ardamoy, Traffic Investigator sang Haro Police Station, ginpahayag sini nga ang driver sa multicab ang kilala kay Francis Diamante, 55 anyos, kag residente sang Ilaya First, Dumangas, Iloilo. Upod sini ang tatlo ka mga pasahero, lakip na diri ang iya amay, nga idulong kuntani sa Iloilo Mission Hospital agud ipa-check up apang nadulaan ini sang kontrol. Pag-abot sa nasambit nga lugar, kag nabungguan ang isa ka nagahazard nga salakyan, kag nadalahig pa ang duha pagid kaiban. Wala naman sang may nabatsyag ang driver kag ang duha ka pasahero nga nagapungko sa likod sa salakyan, apang nakaagom naman sa pagpalanakit sa kalawasan ang utod sini nga nagapungko sa front seat. Handa naman nga magarigluhanay ang magtimbang nga bahin angot sa natabo nga aksidente. Balita gikan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ini si Arnold Cantores Soqueña, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.